Philippine Standard Time las 4:18 na. Hoy, Sabado subong, 106 kaadlaw na lang ang nabilin. Pasko na, 113 dias na lang, saylo na kita sa tuig 2023. Kamusta ang palibot sang syudad sang Bacolod? Maulo-ulanon ang panahon bangod sa bagyong si Inday. Dumitsan sa pagani nga mangin typhoon ini siya sa sulod sang 24 oras. Mabulobaskog ang hanos sang bagyo. Pasalamat kita nga diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Makabatyag kita sang medyo maulo-ulanon lang nga panahon. Kamusta ang aton mga kauturan? Kamusta na mga merkado? Kamusta ng biyahe sa aton mga salakyan? Kamusta ng palibot sang syudad sang Bacolod? Amo nang tungdanta karon nga kaagahon ang observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Fred, good morning. Sa aton pinalangga ng mga tagpalamati, good morning. Ang laragway karon sa nga pila ka mga dalanon diri sa siyudad sa Bacolod, masyado gid ka tawhay, no? Inaiya kung major roads ang aton paghahambalan, pero pag abot naman diri aksyon na Fred sa may Burgos extension, kitanta halos ga kuray ang iban nga mga salakyan nga ginapangunahan sa Central Negros Electric Cooperatives. Bangod may salakyan diri aksyon na Fred nga nagigya sa dalaga, no? Aksyon na Fred, makitan mo ang ginapangunahan sa police go sang Station 5, ang Sineco, kagyang isa ka truck aksyon na Fred halos din sa COVID ang bilog nga dalan sa area sang Burgos, particularly if you are passing through Burgos extension, no? I don't know kung ano di siya nga klase. Sir, ano nga klase naman sa lakyan ayaw? Yan ang big mga hauler, sir. Para sa San Miguel. Hauler para sa San Miguel. Tangke sa tangke. Tangke, hauler na siya action na Fred, palapat yan bala action Fred, no? Kaya makitan mo mga truck niya sa Sineco nga nag-protect bala protection sa mga ini mga spaghetti wires nga posible malabayan diri man sa sining truck action na Fred. Magluwas ini ang iyas ang gunman, iyas ang mga kapulisan, hazard man ang iban nga mga salakyan diri action na Fred kay nagkakos ini isang medyo malaba man nga traffic action na Fred. Nakita naman kagyan ni action ninyo sinindod mas tumalagi-sahod lang ni nga makitaan man bala sa nga iban nga kung ano giniya ka taas ang sining klaseng salakyan kay ang Aksyon Alvin, ano ang tuyo sinasalakyan nga na? Mo gani, mangkuton ta ni kay para at least makitan ta action na Fred, no? Mapalapitan ta kung ano ang tuyo sini sang sining salakyan ariho. Tupad na nato ni action na Fred. Napunta ako ganiyang pagka salakyan ni gagaw tangke ni siya pamangkuton tabi si Madam reaction na Fred, no? Kay makitan mo sakay sa sining Hercules transport, no? Sining kagahon action na Fred. Si Madam, mama, curious lang kami. Sige, okay lang mama. Hindi raw pwede. Hindi daw pwede action na Fred. Anyway, para makitan hindi mo pwede, mamangkot ka malang nag-agi na da siya. Kag nga ang kumpito na da sa mga gwardya pretty kataas ang lain sina kung ba si haruson yang tanan nga mga kuryente da. Di sa panaksyon na Fred, kay makitan mo gani, amo ning rason sa pinakahinay nga dalagan, aksyon na Fred, sa aton siningalay, makita mo, ginapasaka man iban nga mga kuryente, nga mas dasig pa, laban pa gani ni aksyon na Fred, laban ni kahinay, masyado sa dalagan, nga dira na siya ginpaagi. Wala sa masabat siya kung nga da siya ginpaagi na. Amo ning gusto pinita ni action na Fred nga pamangkuto, no? Para makahatag man ka sa nagan action na Fred.
Sir, may nga ka, sir, no? Pamangkapunta ni Amon, kaya ang ibang diriya, why? Siguro sa Sineco kita yung mamangkot, ha? Kaya ginapamangkot ka gina, ang iyasang, iyasang Sanbigel Guro ni, si Sir Bala. Sir, mamangkot lang kami, sir, kaya naka-create ni isang malabang na trapiko, duduha ni. Ano ni siya, sir, aw? Tangke. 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 Tangke sa San Miguel. Tangke na siya sa San Miguel. Okay. Para na sa San Miguel ang ganyan nga tangke. Pero nagabilog, sir? Dalawa. Dalawa. Saan ang galing to? Redco. Ha? Redco. Ha? Redco. Galing ka sa bridge ko? Anong oras pa ka manag-panaw? Pan. So, Kung isang bridge ko action na friend. Duha ni siya sakay din sa howler. Naka-create din siyang grabing traffic action na friend. Both sa kung going Action Alben, pamangkuta ko nga ang adda sa ginpagi, kabalo ni gisa nga manubo ng mga kuryente, nga ang adda ginpagi. Yes, action na Fred, kay gadulan naman sila mansik tuduanay, no? Diri kita sa Sineco naman ta. Sa Sineco naman ta action na Fred, no? Mamangkot kay pagkakadlaw ka diri tay di ba nang itong babae pamangkoton mo hindi pwede siya. Atong isa may nakasabat, no? At sa Sineco naman ta mamangkot action na Fred, no? Kag i-check ta kay kalabanan diri halos Sineco man ga uyat. Dapo aga pa ka ugtas ang iban nga mga utod pa nga gadala. Sa Sineco na kay bangod ga kabalakas sila kay basi maharos ng kuryente. Abi pamangkutan na kung may empleyado Sineco da. Yes sir, no ipamangkot ta. Sir, may nga sir sa Action Radio. Hindi ka marunong si Buano di ay. Okay say may mato ang istoryan. Kana laki dia. Mansig tuduan na ganyan siyempre. Ari naman si Sineco. Diriya kay ikaduhan ni nga tracking action na friend, no? Howler, siya. Kaya sakay sa Hercules sa heavy haulage. Pangita na da sa interviewon, lantawa pamangkuta ko nga ang adra ginpagi. Sir, magpatang kami ha. Sir, nga diri gid paagi ni truck ni. Well, madala yung agyan, sir, kung mapasan Miguel. Okay, going sa bigel lang gid niya. Oo, kaya yan ka. Nasalag siya, wala. Okay. Kaya sala, agyan kaya nakasan Miguel, ma'am. Iya nakasan bigel gali. Oo, wala ka gid ibang nga diyan. why? Kundi diri sa may Burgos extension lang gid. So, kahinay gid sa dalaga niya raw. Sige, tama mo. Taas gid ka tama. Ano niya tangke? Tangke gid yan. 3 meters sa daan. 7.3 meters. 7.3 meters gali ni action na Fred. Wala naman sa ibang nga alam yan kay iyan ni San Miguel. Yan ni San Miguel action na Fred. Dantawa balang ara sa may likod niya dampi action na Fred. Although masyado katawahin tani ang dala nun, pero ini kung going sa may area sa Action Alben. Sa Granada. Yes. Action Alben. Kung magpadayon lakat inang tanker nga na, lantaw mo malabot siya mga kuryente? Malabot gid action na Fred. Kita mo to kagina tong ginaistorya ta. May mga pasaka sa kuryente action na Fred. May mga kuryente ning spaghetti wire, ang iba niya kuryente giga as in ginapasaka nila, ginapataas nila para hindi malabot sining 7.3 meters nga kataason sa nga truck dala na ang ining tanker o kanang ining tangke nga ginapasaka man action na Fred, no? O kana ginabiyahe going sa area sang San Miguel. Again, 7.3 meters ang kataason. So, buting nga namlabot gid action na Fred ang ibang nga mga kuryente. That is why ang dalagan masyado gid kahinay. Laban diriya untat. Pero tawa bala mga salakyan dayo gahulat kay gaara gid sa may buli dampi sa salakyan action na Fred, hoping nga magka lakat sila, no? Kag makalusot. Mayalan tani kung iniya is kabilog, duha ni kabilog, ikaduha action na Fred, masyado gid ka laba going sa area ni San Miguel, no?
then going sa area sang San Miguel nga nakakos bakon mo niya mga oras malabot duro ni San Miguel Action Fred sagad og masanaaw na ubatin sobra pa no ubatin aga so ka-create sang grabe nga trapiko. So para mo niyang observation sang patrol sang nasiling na duha sa mga dalagko nga tangke sakay kining hauler o dako-dako diyang truck di karga action na Fred going sa area sang barangay kung sa area sang San Miguel Action na Fred. So with action ninyo Bugina. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:29 na nadula ang patrol. Puerte na nga ula anay nila gin sigurado harason niya ng tanan nga kuryente. Dako di disgrasya. Geda mo ng rason ko nga ang mga personnel sang Seneco kag ang aton sini mga kapulisan ara sa lugar. Ay ano mga plastada na. Titukuran ginatanan. May nagyapon kung tukuran mo na kundi malabot gyapon. Ano ni nga plastada gin paagi nila kagahon ara karon sadya. Aksyon Alvin. Yes, action Fred. So muning sitwasyon diri sa may area sang Burgos extension. Ang observation na sang patrol ginadulong sa inyo sang Samson Plus Herbal Coffee Mix. Ang muni ang kape nga puno sang yerba, kape nga makahatag relaxation sa imo lawas. Ginadulong man sa inyo sang may PC, ang alkaline nga vitamin C. Makapabakod, makapabaskod. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang na... Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:31. Tantaon ta na karon kung anong matabo dira sa Burgos. Ay, oo. Di gulpil na niya kagahon pag yun mo da nga daw gubon niya tanan nga mga kuryente dira. O, kamusta na? Sabado subong. Anong sudaan nyo da? Ako ya, matula ko manok karon ha. May bisaya ako tong manok ko ha. Nahulugtan ko to kay para karon gadlaw. Ang baklo mo gila na kapayas, paitan, dahon katumbal. Tapos sa prito kajutay nga buyon sang baboy bla. Tapos para makuha ang sumod, kilaw karabanos. Puta mo kamatis, buhay bombay, jutay nga kalamay, o gabalingon. Kampiyon ang pamahaw, karon nga kagahon. Ang gaserba ko lang tapos paligo, gatampi lang tuwalya, okay gid. Enjoy gid kita sa aton pamahaw, karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:32 na kay ang ilagay dato Castillo ara siya. Si Hinida Ordonez ara man siya. Nagamonitor karon nga kaagahon. Si Ruming Estrabon sa Barangay Talaban, Himamaylan. Good morning. Kay Doy Artor. Sumuman kay Jose Mungcal Torilla. Morning. Monitor lang sa Binalbagan. Kay Elvira Hilogo, si Milili Oligo Tamyaw si Ma'am Vanessa Star, kag Doc Mat Mayo, Jinke de Alagdon, Noel Amar, kag Alex Muntisa, si Salvador Tanalion, muning kapitan ni Teba, tabi ako kay Sofia Angel Tanalion, nagamonitor sa Pontevedra with love, kay Star Mayo, bawari siya, si Star Mayo, sige, Action Fred, celebrating the baptism, ay may bunyag, birthday party subuman, may saya ihada nga si Syra Brelne, hapre pabunyag, God bless you. Nagtambong maninay guro si Star Mayo sa bunyag, dira sa 10,000 Lakes of Minnesota, USA. Maninay, good morning. Kay Ana Sinoro, happy Sabado. Kay Jose Mungcal Torilla. Kay April Pilar Hosto Mendoza, good morning. Tamayo Hosto Pamilya Rosalinda, Ricardo Santiago, John, Rokita Mutoy, kag Boss Otek Martinez, mayong aga.
sa Hacienda Salamanca, Barangay San Miguel. Uy, antes ko malipat sa Bado Subong, wala kita sang libre nga medical check-up kag konsultasyon pero abierto ang Life Extension Clinic. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh. Mayara, ganyan na butang sa module. Nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di, laktaman lang nanay eh. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason. Singgang na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Walang ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share na. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta daw. Hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita sila sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanon nga makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanapin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandapulong to atugan ko balala. Di silingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-upin sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Umanak lang. Dako ng bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madami mga salamat sa iyong action Jan Diaz sa
Tanan-tanan nga sa action, madami nga salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban, yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason, inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno. Severe tropical storm si Inday. Daw bulubaskog pagid siya, mangin typhoon ini siya. Suno sa report subong ang kabaskogon sa ingihangin 100 km per ora malapit sa sentro kag 125 km ang pagmulumadlos. Ang forecast naton Western Visayas, Palawan, upod ang Kalayaan Islands, Occidental Mindoro, makaangkon sa magal-umon nga kalangitan kag panalagsa nga pagtupa sang ulan, dala sang severe tropical storm nga si Inday. Ang pila ka bahin sang Visayas, magal-umon man padayon nga makabatyag sa pag-ulan-ulan bangod sang localized thunderstorms. Delikado ang kadagatan naton, so ekstra nga paghalong sa aton magagmay nga mga mangingisda, pulo pa iway anay. Ang pagpalawod kay wala kita siguro, gulpi lang may mga pulo pugada. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Si Judge Snap Diamante gabugtaw na ni. Si Betty Lau sa Binalbagan na. Kay Ruben Tampos kag Bob Rancia, good morning. Bao, si Nilni Realista sa Dalom, gapamati sa Dalom Station. Panamyaw lang mami, gapamati sa Balay. Tamyaw gali si Tito Walter, gapamati masya sa Kapihan. Nilni, morning gapangapi kamuda. Kay Ana Sinoro, nagamonitor man. Sige, thank you, Gid. Happy Saturday ko, no. Kay Milvin Piñapil, good morning. Dira kay Binram, ginasuli. Kay Archie Francisco, may aga, may lang pagpangapi. Kung lapit-lapit lang sila, dulungan ta kamo, native nga kape. From Teres Etere sa La Castillana. Ba, sa kalayo, helicopter lang abi, para dali. Kay Mary Joy Victorino Flores Makawili, good morning man. May lang pag-monitor. Morning dira sa live bali siya nga nag-monitor. Silay. Sa hospital Silay, may lang pagpamati kay Papa Robert Flores Kag o kon sa barangay Karulan, Kabangkalan City. Sige. Ariglado, morning kay Manuel Matyong Pilinggon, dira kay Ruby Argente de la Luna, morning. Patsika tindans kami Lobe Cagrobe de la Luna. Si Jubal Trinidad, good morning man. May lang pag-upod-upod sa ato na. Kay Lausa Marian, good morning. Kay Sinika ni Pamusino Caballeron, nagamonitor sa Quiet, good morning. Pinas, good morning mandira sa Quiet. May lang pag-monitor. Ba, maninay na magaling siya. Mugi daw, si Star Mayo. Mayo man, enjoy sila to. Kaya medyo may bulo birthday, karon nga adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
Life Extension Vitamin D. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy to. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko nili ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulakati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antofina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Keding. Tapos ano may nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sa nagluntan nga kudita sa More than just the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod, 684 has been part of the Negrenses and Bacolodnons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning, until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter namon nga problem sa relationship, wala man problema between sa mga empleyado diri. Pag-gather sa informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver, to entertain sang mga listening public, mga listeners, kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man In the national arena, Action Radio Bacolod received various recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines, Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Action Radio Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawan Awards by the KBP Negros Occidental Chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years,
Action Radyo Bacolod's personnel were awarded as Icon of Radio in Negros, namely Action Boy Duran, Action Fred Salanga, and Action Eddie De La Fuente. Action Radyo Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. La Salle, Bacolod. Action Radio Bacolod is committed because nagapati kami na ang broadcasting is a lifetime process. Sige ba kami learn every day kung paano kami makadeliver din sa husto, di lamang sa balita, kundi inang real public service nga mong mahatag sa among matang. And above all, yan Action Radio Bacolod ang among commitment, hindi lamang sa news, hindi lamang sa public affairs program. As head of the Operation Tulong Task Force, madamo kita sa nabuligan nga nagakinahanglan sa financial support, mga ka-hospital, nga way sa inyong bayad, paagiman sa bulig sa among mga listeners. Nabuligan nato ina sa mga medical mission kag other programs sa idalom sang Operation Tulong Task Force. Damo kagin ma-learn sa miska sa ano nga butang, no? Miska sa imo nga physical, emotional, nangin sa mentally mo nga panghuna-una, naghatagid sang kinaalam ang Action Radio. Kag amuman mabinuligon gid sila. Kay kadamo gid sang mga ginhatag nila sa amon nga mga pagpakamaayo no nga halin sa Ginoo. Sa nagapasalamat kami sa Ginoo nga gingamit gid ang Action Radio sa amon nga kabuhi. Happy 53rd anniversary sa Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio. Action Radio Bacolod has always been a part of every Negrense and Bacolodnon's life ever since its foundation and up to this very day. Trust that we will continue this journey with you and your family from sign on to sign off. Number 1! Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag batas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko nili ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo gid sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulakati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antopina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Tiding. Tapos ano may nabatian ka mo, naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na, ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sa nagluntan nga kudita sa More than just the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod, 684 has been part of the Negrenses and Bacolodnons. It has been there.
from the moment they open the radio, which means signing in early in the morning, until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio. Another round sang rollback. Kabay pa nga dako-dakoon ninyo ang rollback sa presyo sang gatong. Amo nang ginapaabot gid sang aton mga driver operator bisan sa mga pribado nga sektor nga may mga salakyan ang ginabantayan nila. Ti may rollback ka. Ang rollback ginalantaw ta kay kalabanan kung mag-ibwal sa dako kung mag-rollback gamay. Dako-dakuan nyo man para may konswilo man ang aton sini mga driver kag mga operator kag ang nagapanag-iya sa mga pribadong salakyan. Action Radio Philippine Standard Time las 4:54 na kay Moni Omane Hentolio. Good morning Sige great ko ako lupod sa walking. Baga walking ka mo. Kay Pinayaom, good morning. Sa Saudi siya naga-monitor. Okay, salamat gid. Monitor lang ko da. Upod-upod lang kita kun aga. Kay Humalumina, good morning man. Si Aida Alunan, ga-monitor taga Barangay Granada kuno good morning. Taga Barangay Granada, good morning sa inyo. Kay Jimmy Latido Senior, good morning. Kay Chaisita kuno kag Nanay Erlinda Latido, pamati sila aga pa. Sa Purok Pili, Barangay Mailom. Karkulo ko sa bago ini. Good morning. May lang nga pag-upod-upod sa atong kay Stila, Pahilangga Cesar. Good morning man kay Jubal Trinidad. Bawa, advance Merry Christmas. Kay Jinky Dialagdon, bawa ari siya. Si Jinky Dialagdon. Morning ko no kay Mr. Arthur Jeff Villasortar. Mayo Noel Amar Alma Uligon kag subuman sa tanan nga miyembro kuno asang Action Radio. Sa pamilya ya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto alin sa Arizona, USA. Siyang ilagay nato Castillo, morning makuno kay Maricon Castillo, Gloria Moreno sa Birot, Lebanon, kay Junjun Castillo sa Batangas kag sa mga taga-Banga Tutong Uno, Barangay Pilisa. Good morning sa inyo. Sige. Kay John Redwin Pasigado, good morning. John Redwin Pasigado sang Pulo Pandan. Morning sa inyo da. Nira kay classmate ko Efren Pumpirada. Kamusta ka da? Kay Nets Alarcon, good morning. Kay Marlon kag Lagrimas Reyes. Nira sa Belmonte pamilya sa Purok Rebelsan sa Sumag. Dilag pamilya sa Subag. Kamusta ka mo da? Dira kay Joseng Tupas sa Purok Mabinuligon 2, Barangay Sumagabugtaw gid sa kuno mo kon kaagahon na morning da sa inyo. May lang nga pag monitor. Sige. Sinimpa Ibanez Santangoba. Na basahan ko na ini kaina. Morning. Action Radio Philippine Standard Time las 4:57. Mabalik ako pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma.
I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang misyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta. Diri ang baluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka. Ulig lubad sa kaso nga pagpatay sa commercial sex worker sa barangay Alihis suno sa Hipe sang Police Station 7. Police Balita. Detalye upod kay aksyon, Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office para yun napamita sa Police Station number 7 sa Bugaw nga nagkatag sang customer sa ginpatay nga commercial sex worker sa Barangay Alhis, City Ciudad sa Bacolod. Kung naman Fred madumduman, nasa Puan sa tong Webes sang aga sa bakante nga lote sa Purok Progreso, Circumferential Road, Barangay Alhis, Ciudad sa Bacolod, ang bangkay ni Rovelyn Mahinay, 26 anyos pumuluyo sa Barangay Banago, Ciudad sa Bacolod. Nagapati Action Fred si Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7, posible kilala sang Bugaw, ang customer ni Mahinay. Nagapati ang pamilya ni Mahinay Action Fred nga posible may lansihanay nga natabo sa transaksyon, naging konformihan naman ni Bonilla. Salo kay Police Captain Bonilla Action Fred, dako ang mabulig sang Bugaw sa pagsulbar sang kaso kung ini magkooperar. Ginausoy nato ni kung sino ning Bugaw ginamuno sang iyang aban na kay last nga naka-communicate ang iyang admin partner ni Banabana niya nga gintagaan kuno sang customer sang sining Bugaw. So amo na siyang pinatry nato locate kaya subong kay abot kagapon hindi siya malocate yan sa given address niya. So amo ni siyang last standing naton nga witness para ma-solve nato ng kaso kay we believe nga nakabalo ni siya kung nakakilala sining persona nga ginatag ang customer. Base pa lang kung kilala niya ang customer nga ni, kasi other than his testimony, yung instrumentality, ang CCTV lang nga tanaw nato no kapuro ning naton nga mga CCTV footage. So kung magawa na ni siya, siguro makabulig siya para masolve para yung kaso. And dapat ka Captain nga posible ang customer yan posible ayhan may kailabtanan sa kaso? Siguro giti. Kasi kabalo ka naman dapat lang hambal ko man to ang mga ugali na sa mga Bugaw pa mga babae niya ginapang kulantro man nila kung isa din ng customer. Kasi sometimes recorded na sa area sa station 8 na ginapang istapa man nila ka customer para na kwarta kung para lagyo. Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7, sa interview sang Aksyon Radyo. Ang inyong aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report, una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na kay Carminso Siason Biboso. Good morning ko no, Tamyaw Duday, Mando Elsa, Milba, kag Madira Store sa Abuanan. Sige kay Lima Di Sales sang Louisiana, Maaw. Kay Karen Miraflor, good morning. Monitor ko dia sa Barangay Tangob. Taga Tangob, good morning. Kay Crisilda Balindes Iman, good morning. Sige, salamat gid. Kay Shika ni Pamusino Gabayeron. Sige. Sa alas 11:46 PM pa lang diri sa quiet. Ay, pangapi ka mo da, tulog pa kami. Alas 11:46 sa gabi na to, sa quiet ko no. Subong sa aton di alas 5:08 pa lang. Morning da sa quiet, good evening dira sa inyo. Kay Alex Montisa, sige
Kay linit ko no sa internet. Good morning. Dira kay Cecil Bikbik. Sige, kay Sally Magwad, Christina Maglantay sang Orchids, good morning. Kay Mario Olvido Aquisa, good morning. Mga pita, monitor ko di sa Hacienda, Lugway. Kay Robe Argente de la Luna, tamyaw ko si JC Puentes, monitor sa imo program. Sige. Morning kay Josepina Francisco, pangapita from Singkang. Taga Singkang da, good morning kay Josepina Francisco. May lang pag-monitor. Si Bikbik, mayong aga ko no kay Nalin Pistisa Sandra Emilio kag Murina Tokilio sang Lunoy. Sige, taga Lunoy. Good morning kay Miko Bilio. Good morning sa mga grupo ko sa Espanya, Isabela, si Brad Mating, ni Pales, kag si Papi Loki. Good morning. May lang pag-monitor kay Doni Nauba. Good morning man. Dira kay Philip Bilisa sang Murcia. Kamusta si Parikinit Pabon? Wala na kami kitanay. Kay Marvin C. Kay Johnny Dalgo sa Manapla. Si Pare Erning Horilyaga Bugtaw na ni. Kay Richard kag Toto Bino sa Barangay 4. Si Pareng Estoy querido. Ano kaga booking ka na? Bango na kag mag-booking. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:10. Mabalik ako pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingdalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan.
Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama. Naton sa resulta sang Small Town Lottery, first draw, 38-26. Una nga bula, resulta, 38 kag 26. Second draw, 15-19. Ikadwa nga bula, resulta, 15 kag 19. Third draw, 7-15. Ikatatlo nga bula, resulta, 7 kag 15. Aber, rekta kita. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto, 645 kita. Ang jackpot, 31,114,212. Ang jackpot, 31,114,212. Kombinasyon in any order, 39, 32, 12, 10, 20, 29. Ang winning combination sa 645, 39, 32, 12, 10, 20 kag 29. Saylo kita. 658 jackpot, 60,718,864. Ang jackpot, 60 milyones, 718,864. Ang kombinasyon in any order, 14, 52, 36, 58, 3, 54. Ang winning combination, 658, 14, 52, 36, 58, 3, kami 4. Action Radio Philippine Standard Time na 5:16. Birthday subong sang anak ko dito sa Singapore, kay Naranga. Morning da sa mga apo dira sa Singapore, kay Nathaniel Geroy Salanga. Happy birthday gid karon nga adlaw. Kay Jose Mongcal Torilla, good morning ga monitor sa Binalbagan. Kay Sinika Mahilom, good morning kuno. Kay Perla Dalida kag kay Dodge Dalida sa Barangay Singkang Airport. Good morning da sa inyo. Kay Ana Sinoro, happy 53rd anniversary. Advance Merry Christmas. Thank you, Gid. Kay Julpa Caritativo, morning kay Rolando Colot Caritativo, Bindol Family, si Paridjo Makilan, Marichichi Pagsugeron Makilan, kubuman kay Wilboy Bandoquillo, Dindin Mordiflor sa Barangay Robles, La Castillana. Ba si Armando Gabang Arisyo, tamiyaw si Ma'am Nining Salanga. Sige. Siling ni Prosisa Gabang. Sige. Happy wedding anniversary. Advance kay Ma'am Vanessa Star Mayo, kag Doc Mat Mayo, siling ni Alex Muntisa. Kay Ritzy Baradero, morning. Monitor ko dia sa Purok Paglaom, Barangay Takuling. Kay Leonila Tarusan, good morning. Nagamonitor sa Purok 20, Barangay Alangilan. Taga Barangay Alangilan, good morning. Kay Jake Kalihan, good morning. Tamiya ko gali kay Rogelio Hamero, sang Himamaylan. Sige, gasigabong ko no ang Action Radio. Kay Isabelita Giroy, good morning. Kay Nieves Aranita
magrari ni. Daw hindi ko makabasa. Sige. Kay barani ni Rico. Kay bukay aming kuno si Magingking Perez salin sa Sitio Pait, La Carlota City. Kay Milben Solidario Abdo. Good morning man, nagamonitor sa barangay Malingin Bago. Sige, taga Malingin Bago. Kay Chow Israbon, kay Jen Hisolgon. Good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na. Tagsagid kagkaagahon. Kamusta da? Ang kapihan kagabi ko no, daw medyo sa kakers to. Perting inyo ininom kag kinantahan na da. Kay Munsing Syukon, Joel Perido, James Patalagsa, kay Bida Tombos, kay Jobert Carion, kay Parigi Sisindiko, kay Bibitan, kay Roger Aguirre, gapit pala sa kapihan, si Paricano Rivera, kag si Lori Apurado, kang Minsteda, si Boy Bala, Dot Sulibin, Munit Rujas, Nilson Distrito, Jok Torres, si Larry Benitez, si Maral, si Paraid Jamson, si Billy the Kid Caro, kay Jimmy Candelario, si Paul Hipes, hapit-hapit pa da. Good morning da sa inyo ha. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Area na yo, ang epektibo kag natural nga para... Balita espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy sa cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds sang wala. colds. Trangkaso. Ano man? Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya okay. siyempre, init sang lawas kung Action Boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag Action Boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin, Action Boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti? Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo? Wala tabla sugpon. Di ko na mo naging mo yung ininit. Naligo mo na mo na yung mukha itom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, taman si init. Hindi man nga araw-araw. Mado iliteral yung ipabugbo mo puti ka din bad paper. Hindi man na. Galite. Galite sa skin. Yes. Ang next Action Boy, skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. Ang mga immune system mo, nyaps bugtaw. Ara na mga masakit, ara na mga balita, ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na yan. Kubiri! Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Di ba may ara tutaligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan bala na kundi may heat. Gulpi lang makapon sa... Nasa naman nato ni balita special. Kung anong una ako nga nabasa ko binga dapat kung unahon na i-acclimatize mo na yung lawas mo through pagbasa sa imong tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi. Mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next Action Boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sangkakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, hambal nila, hindi mamasa. Pero may ga-advise kay iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Kung init, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Bro kay init. Hinit saya. Di sala lang galing term hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna siguro. Kadabo pala
tubig ba? Ano mo pagida? Ang next action boy, ang hot water, maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy, cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo, Ako bala na kung anong towel. ara. Ako nung ara da. amo na, Ako nung ara lang very content May ko kay with mo. si action boy. May kay inyo kay may hot and cold ka mo. Ako nung lang ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang ito wala na daog galing sa December. Ang next action boy, ang hot water, nag-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang mga nan. So, amo na nahimuon mo. Pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw kinang ano man di ko kuan ang adlaw dapat hot water kuno para ma-open ang pores mo. Para pagkagabi ko no cold naman para mag-close siya kay matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold kuno ga-close ang mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano da kung gagatulog akong gabi. Butay check lang kay Ate, hindi ko hindi sigurado. pwede nga close kung aga kay di mo yabo. I-check lang da kay Sige sa Saturday. I-check lang da kay ako ya basta kung ano lang tubig da hot or cold ya paliguon ko lang na. Balita Espesyal! Dinita action boy sa atin sininga balita special. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan kag kinanglanon sa operasyon sa Bacolod General Hospital pagatunan sang lokal nga panguluhan sang syudad. Detalye sini upod kay Action Art. Tayhupon. Action Art. Good morning, Action Fred. Pagatunan pasang lokal nga panguluhan sa siyudad sang Bacolod kung paano padalaganon ang operasyon sang Bacolod General Hospital sa Tion nga matapos o kung magkompleto na ang construction sini sa palaabuton. Sunod kay Bacolod City Mayor Albi Benitez. Isa kada ko nga bulig para sa gayong lawas nga serbisyo sa mga Bacolodnon ang among nga proyekto. Apang aminado ini nga hindi mahapos ang pag-operate sini ilabi na sa kinanglanon nga mga medical personnel kag mga kagamitan. Nagapati man ang alkalde sa benepisyo nga madulot sa among nga proyekto ilabi na sa mga pigado nga hindi makasarang sa serbisyo sa nga pribado nga mga hospital kag masabi nga hindi maakomodar sa regional hospital bangod sa kagutok sa mga pasyente kag may kabudlayan man nga magpadulong sa provincial hospital sa Silay. Dugang pa ni Benitez pagatunan man sa syudad ang pagpatigayon sa mga road network padulong sa hospital ilabi na sa Tion nga mag-umpisa na ang operasyon sa nga mga pasilidad. Much needed facilities ang Bacolod. Nakita ata naman nga isa sa pinakadako nga problema naton ang mga health services naton. So this will surely benefit ang people from Bacolod. Kay hindi na sila ginutok sa regional hospital kag kundi kadto pa sila sa provincial hospital sa Silay, which is quite a far distance. So this is a very welcome support coming from the national government. As of now, the city will be running the hospital. Ang ma-assign sa mga doctors and other medical staff? Wala pa, no? So, estudyanta lang na. This will take easily mga a year or more
no, to get this operational. So at this point, kinastoryanto pa lang ang atong staffing requirement for this. Tunaan tamayo kung ano gid ang best way for us to manage this hospital. Miski ma-request kita, but hindi viable sa mga public utilities basi wala man ma-apply sang ruta nga ni. So we might have to augment anay ang transportation services halin diri makadto sa nearest point of where there are mga public utilities na, public vehicles. May plano nga himuan sa mga road networks di para maging accessible. So isa sa aton nga ginapangitaan is how ang neighboring community maka-access sa aton nga hospital. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:29. Ang importante, may ospital, pilakadlaw, makumplito ang kagamitan, staff, kagiban pa. Bisan paano ang syudad sa Bacolod bilang highly urbanized city, lipay kita nga madayon ang proyekto nga Bacolod General Hospital. Kay Melanie Emiliano Kalo, good morning from Manila. Bawhidlaw sa kuno mamati sang Ilonggo. Sige. Ariglado. Good morning kay Ana Di Sales. Tamyaw ko da si Ruben Villanueva, Lydia Dilagrada, Bingbing Tata Gamonitor sa Corbada Planters, Barangay Cubay, Sala Carlota. Si Warlito ni Siara siya. Good morning. Kay Din Niel Padilla, Austria. Patamyaw ko. Badi ko sa Silioterio Anggit sang iya ika-21 nga kaadlawan. Kay Eleuterio, happy birthday gid karon nga adlaw. Kay Juan Salmiti Isiha, good morning man. Kay Isabilita Giroy, regards lang kay Nining Pasman Salanga. Good morning. Kay Jik Kalian, good morning. Tamyaw ko Choy Ruilio Hamero, Sanghi Mamaylan. Si Dante Makilan, araman siya. Si Rosemary Balues, Paliog Paybalo, sa pariente ni Jaime Balues, nga iya bata nga si Limuel Balues na patay lubong Setyembre 15. Bata ini siya ni ano ni siya, apo ni Mario? Kay Imbong Jukampo da, monitor pod kay Kap Bito sang Maaw. Good morning man. Kay Baira Pamili, nagatamyaw dira sa Madalag, si Sunya Baira sang Rosal, Takuling. Good morning kuno da. May lang nga pag-monitor. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 5:31 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot ako lang sa balay. Pero
kamusta man? Ako na would like, mayara gina na butang sa module nga search mo, tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang dana eh. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Ublaw ng dason, singaw na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Ganun ba lang, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanahan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung naman natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatuloy. Sa probinsya, 1.9 milyones nga barangay insurance ginhatag ni Gobernador Lacson kadungan sang ika-77 nga Negros Island Victory Day. Balita Kapitolyo. Detalye po si Action Marlon Hinubia. Action Marlon. Balor 1.9 milyones ka pesos nga insurance benefits para sa mga pamilya sang barangay tanod, barangay officials kag barangay health workers gikan sa nagkalain-lain nga mga banwag aksiyonal sa Negros Occidental ang ginapanagtag kahapon kadungan sa selebrasyon sa ika-77 nga Negros Island Victory Day. Ining insurance ang ginahatag sa mga nagkapa-enroll sa idalom sa provincial government sa barangay insurance program. Ang pag-turnover ginpangunahan ni Governor Bong Lacson sa provincial capital Lagon and Park. Ining selebrasyon ang ginapatagayon nga tuigan kag ginatambungan man sa mga miyembro sa Veterans Federation of the Philippines diri sa Negros Occidental, Philippine Veterans Affairs Office, mga non-government organizations, government agencies kag mga capital employees. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hirvaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:36 na. Kay Hel Lucina, good morning. Tamyayo ko no ang iya tiya si Elinita Lucina, kag iya iloy nga si Jima Lucina, ga monitor sa Bago City. Taga Bago da, good morning. Kay Jubert Aliaga, good morning man ba si Katibir, ara na siya, si Billy Albay, si Junbel Dular Barayuga, good morning. Rosemary Balues, tiya. Sige, ni Mario ko no. Si Islan Pilye, good morning. Tamyaw ya Armando Pilye kag Florita Pilye dira sa Baksay, La Castillana. Morning sa inyo da. Mao si Elizabeth Gamala, bag-o lang siya. Morning. Tamyaw ya anak nga pare, Reverend Father Brethren Ray o Prambong Gamala sa iya kaadlawan karon nga adlaw. Happy birthday gid sa iya anak nga pare, Reverend Father Brethren Ray. Sige, malipayon nga pagsaulog sa imo kaadlawan. Kay Nubi Magapan, monitor sa barangay Pandanon, good morning man. Action Radio Philippine Standard Time las 5:38 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingdamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Anak, ano nang nahuya ako magulang. Eh, Jimmy, pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, ano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. The time, las 5:43 na. Mabalik ako pagkatapos ini.
Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuwan sa nga mga ayo sa
bakal silpon ti ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko ti ko sing ihi nga batian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma 5:48 na. Aber, pasudlon ta ang pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Dan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin. Aksyon na Fred, 15 tanan ka mga individual ang naaresto sa mga kapulisan sa kampanya sa Bacolod City Police Office sa ilasin nga kampanya kontra illegal nga gambling kag wanted person. Tunod kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office, sa police operation sa sulod ng isang isa ka semana, 15 ang naaresto sa diin, 11 ang napasakaan sang kaso sa violation sang PD 1602 samtang 4 naman ang napasakaan sang kaso sang RA 9287 o kun illegal numbers game. Dugang pagidiri ni Gabana sa ila sininga kampanya kontra wanted persons in a week ang naaresto anom aksyon na Fred na lakip na diri ang pagka-aresto kay Ramos Trabucon, ginakabig number 1 most wanted person sa police station number 3 nga may kaso nga murder. Dugang pagidiri ni Gabana ang pagka-aresto sang anom ka mga wanted person ang kabahin sa wala untat nga police operation sang Bacolod City Police Office led by City Director of Police Colonel Thomas Joseph Martir, subuman sang Police Regional Office 6. Report sang patrol, ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sa vitamin D3 kag VCO nga makita sa D3. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Oh no! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan. Ang trapiko sa Metro Manila ba purti galino? Ang Metro Manila, ang traffic ya isa sang pinakagrabe nga traffic sa bilog nga kalibutan. Bao, kung trapiko do, nakarecord pa ang Metro Manila ba? Grabe giman ang traffic sa Manila Hindi maintindihan. Kay Roberto Hiraposco Caraballo, panginbulahan ko sa katap sa bag-o nga City Development Council. Kay Ray Flores Barayuga, good morning. Kay Evelyn Sinaonda, gamonitor kami. Lani Hulagay, Sang Purok Gaisano, Barangay Alihes, Siyudad sa Bacolod. Stuto Balulot, ari siya. Okay. Kay Evelyn ni Pamusino, good morning man. May lang pag-upod-upod sa ato na tagsagid kakaagahon. Nabay man ang ako, ang suicide subong daw nagmuda ako. Wala kagtuo ang suicide. Hindi maintindihan. Ginamonitor na to ni ang DCRH, may lumpat sa building. Damo lang ang mga kaso sang suicide. Ti kahapon may lumumpat naman kuno sa 4th floor sang Makati Patay. Porte no, believe ko nimo. Abi sino nga tao hindi magbilib sa kaisog sang naga-suicide man. Lumpat kay mo sa 4th floor, hindi wasak ulo mo. Porte kaisog Ang iban tiruhon lang ulo nila. Ang iban kurita nila dio, sio nilang pulso nila. Bili bala ko mo, porte Galing, ini nga mga tao maisog. Talawan lang magbaton sa kamaturan sila problema. Wala sang gambal sila Nga ang problema, may solusyon. Wala problema sa kalibutan nga wala solusyon. Galing kay manti sira na ang ila sinipabinsaron, ang katapusan nga rekurso, mangin matay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Balikan ta kamo pagkatapos ini. This is my life.
This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Laro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Naman kita sa masunod nga simana. Amo na siling kokaina, kabay kuntani ang rollback, mas dako-dako siya para mag-enjoy man bala ang atod mga kauturan nga bisan paano may bring homean. Ang aton mga driver, pauli. Ang iban gani ang mga privado nga salakyan siling niya. Ma-round trip lang kami Kay makakini-kini si pilalang 12-13 ang plite, no? Kung magasto ka gasolina, dako-dako gawa, na umayo-ayo man maayong resulta sang rollback kung magpadayon lang. Areglado! Uy, happy birthday gali kay Nathaniel Giroy Salanga dira sa Singapore. Birthday subong. Good morning da kay Chris. Kagduwa naton kaapo dira sa Singapore. Action Radio Philippine Standard Time la 5:57 na. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.